Dengue cases sa syudad sang Iloilo nagtimbuok sa masobra 90% sa sulod sang isa ka semana. City Health Office nagakabalaka na bangod posible malabot ang epidemic level. Si Zen Kilantang nakatutok. Humalin 618 nga dengue cases, nagsaka sa masobra 90% ang kaso, sa diin naglabot ng numero sa 716, subong nga adlaw sa sulod lamang sang isa ka semana. Bangod sini, ginakabalakan na sang City Health Office ilabi na nga may posibilidad nga malabot sini ang epidemic level. Sa buong 716, that's almost pila na siya, 90 plus sa 1 week lang a time. So kabori kayo, masiguro naman epidemic level naman so far. So ang amon nga stand, balak sa ratang kung pwede silang ko ma-one day activity tan is kung city government nga tanan matinlo, tanan mamisting. Nag-aapela naman ang CHO kutob sa may misting machine ang magboluntaryo sa pagpang-spray sang kemikal kontra lamok agud matap na ang pagsaka sang kaso. Aminado naman ang talatapan nga may kakulang sang salakyan kag tinawo sila apang wala naman sila nagapabaya sa pagpatigayon sang indoor residual spraying kag pagpahamtang sang larvicide sa mga breeding places sa mga barangay. We need the cooperation of everybody. Kung ang barangay tayo makooperate, tayo nga bakal sa iya para atom the one form lang na mo. Para simultaneous misting tanan nga barangays simultaneous kag clean up drive so far. Magadugay sang duha ka bulan ang pagtiner sang kemikal kag madasig mapatay ang mga lamok. Kinahanglan lang nga mag-coordinate ang mga volunteers kag NGOs nga magapatigayon sang spraying agud mahatagan sang bulong nga gamiton. Upod Carumel Porquia, Zen Kilantang, One Western Visayas.